Nagapanghanda na ang syudad sang Iloilo o podang Iloilo Festivals Foundation Incorporated para sa homecoming ni Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo. Suno kay Mayor Jerry Tranyas, mapreparal na ang Iloilo City Government o podang IFFI para sa pagbalik sang Ilongga Beauty Queen sa syudad sang pagigugma. Dugang pa sang alkalde nga nakita gid sang tanan nga nagtinguha gid ang tumandok sang balasan Iloilo agud makuha ang corona para sa syudad kag sa pungsod. Para kay Tranyas, ginakabig sini si Mateo bilang queen apisar nga napaslawan ini nga madala pauli ang ikalima nga Miss Universe crown para sa Pilipinas. Nahibaloan nga nalakip si Rabia sa top 21 semi-finalist sang 69th Miss Universe nga ginhiwa sa Seminole Hard Rock Hotel and Casino sa Hollywood, Florida kung sa diin ginkoronahan ang pambato sang Mexico nga si Andrea Meza. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo. Manilin Navarro nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.